Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato ng kapangunan ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, red alert status gindeklarar sa Negros Occidental. Lalaki nakatulon sang buhi nga tilapia, patay. Sa balita nasyonal, pagpaidalom sa Pilipinas sa MGCQ, ginpaboran sang IATF. Mga dumuluong nga may valid visa gintugutan na nga makasulod sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Pebrero 20, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa nyo. Good morning na sa aton nga mga naga-monitor din sa Facebook, ha? Kag especially sa aton nga mga kaaksyon na alin sa luwasang pungsod, may aga dira sa inyo, okay? O nagid ato na pagtamyaw sa kay Alex Montesa ang manok nga pink ara na. Aragya po, nung lagya po ka-move on ang manok nga pink, no? Kag daw nagputi na, no? Puti na. Ang parong niya daw mong pink. Na-pink ang parong, ha? Ha? Hot pink? Pula. Homan Lumena, good morning man. Sa kay Erla Vega, kag kay Migo na Tontorko Jongko. Uy, aga pa siya. Aga pa. Siguro may damo sulok doon sumong kay Pizza 20. Anong labot sa Pizza 20? Anong labot sa Pizza 20 sa Kadugay, di mo gano'n sa ako. Wait lang gid ha. Kaya puti man to na si Bia Jonathan. Niya puti man eh. Carol Montoya, manok bla. Ihada ko na Carol Montoya. Good morning man. Good morning, Ma'am Carol. Yes, sa may Quezon City. Amo pa nangin amo naman nangin na sok-sok mo. Oh, kayo ka-favorite. Favorite mo siya. Edsel Camento, sa kay Risa Sarosa. Nag-aulan sa Bacolod, daw wala man daw pati gaulan niya no. Wala pa man. Dasa imo ya dai kumusta dra? Ang do kagina do nagtulo talithis ang kapakadto ko di. Hindi ako kasulod sa anong problema. Ako rin bagulo ko kasulod. Good morning man kay Mary Joy Camero. Kag kay Maninoy mo Juan Bolgallo. Maninoy, good morning. And of course, morning. Maninay Alma, good morning. Yes. RR Tuparan Muntua Rehinio. Good morning kuno sa bilog gabahin sang Negros Occidental. Good morning Barangay Payao. Nagalantaw gikan naman sa balay sa akod manghod Zone 2 sa Payao Binalbagan. Ginagreet niyang ihinablos nga si John Vince Ray Rehinio. Tonton, good morning dara sa imo. Sige kay Maricho Gonzaga, kay Kimosabe Magellan. Good morning man kay Nelita Vinyas Maya. Kay Luz Bora sa staff ko ng tanan, good morning. Fra taga Kayum It, Central Hawaiian, Silay City. Ari na si Preselu. Ay wow, ka very beautiful kay Eden pang Miss Earth. Ano po, Miss Earth? Hindi kayo naman down. Husto. Do ka pang summer ang imong nga outfit, no?
Summer sa February. Butang summer sa February. Siyempre, machi-machi ni Ablation Boss na heels. Gusto mo makita? Ay, sus! Diba? Ang kuha niya, ang napagin Kabalo ka na. Kabalo na ko na. Machi na siya tanan. Natong kabalo ka na, pakita ko na ginasi mo, nakita mo na. Kita mo na siya. Para maiba naman. Kay Giwo, Clarito, good morning man. Kay Remia Garcia. Good morning! Yes, Mierna David. Ate sige, ka naman sa barangay Patikwi, Hinigaran. Naglain, di ba lakon nga, no? Din ka na tuman. Nabasa mo na ni si Sally De Sousa? Well, asla pa ako na da. Ala pa? Antis pa sa kay Ma'am Elizabeth Malaka, Gamala ka, tapos mo na Sally De Sousa. Nagsaka na to kay Ma'am Elizabeth. Dili na kuya kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Sally Auke De Sousa, good morning, watching from San Village. Keep safe everybody. Hambal ni RR Tuparan, isa ka baylala. Nakatulon bola, wow, buhi pa. Anong baylala? Kalain. Jugila. Tete Huka, Teta Ngata, Kia Ora. Kia Ora. Kag Inday Eden. Thank you so much. Morena. Ano pag may Morena? May Morena girl. Oh no. Tete Hoka, Teta Ngata. Manjor Neho, good morning man. Riza Balbontin Sarosa. Alex Bensuelo, good morning. Thank you good sa pag-monitor. Trexie Abaseo, go-monitor man siya. Ryan Demi, morning ko ng family Demi. Kag sa bata niya nga si Erza Luis Demi. Kag sa asawa niya nga si Rochelle Caberoy Monares, watching from Saudi Arabia. Thank you so much. Charlie Belagorio, good morning. Watching you live sa Valencia City, Bukidnon. Tamyaw Igmayan Family Toledano. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagapabilin sa gyapon sa red alert status ang Western Visayas bilang pagpanghanda sa paglaslas sang Bagyo Auring. Sunod kay Office of the Civil Defense Regional Director Roberto Nunez, base sa advisory sa pag-asa, dako ang posibilidad nga mag-igo ang bagyo sa Western Visayas. Ginmanduana sang OCD6 ang tanan nga mga Local Disaster Risk Reduction Management Offices sa Western Visayas nga ihugot nga bandayan ang mga lugar nga masami ginabaan bangod sang Bagyo Auring. Dugang pa ni Nunez, may ginahimo ng pre-assessment ang mga Provincial Disaster Risk Reduction Management Offices. Ginapanugyan man niya sa publiko nga sundon ang ginapatuman nga safety measures ang kada lokal nga panguluhan, ilabi na sa pagpatigayon sang emergency kag forced evacuation sa tion sang kalamidad. Gin-categorize naman sa lokal nga panguluhan sa siyudad Santa Lisay ang mga lugar nga patigayunan sa evacuation kung magluntad ang pagbaha dala sa Bagyo Auring. Sunod kay Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yaldama, nagpapanawag na sa mando si Mayor Neil Lizares kundiin na saad nga on standby na ang DSWD, DRRMO kag rescue teams sa siyudad. Dugang pa preparado naman ang ilang mga evacuation sites kag handa ng ilang mga food packs, hot meals kag iban pa ang kinahanglan sa mga residente. Ginmando man ni Lizares nga kung magamat-amat na damo lang ulan, ipa-evacuate na ang mga pumuluyo kag kung may magpamalibad, ipatuman sa ilang forced evacuation. Palayag ni Aldama sa categorization sang LGU, una diri mga residente nga malapit sa suba kag baybayon, ikaduha ang mga lugar nga ginabaan kag ikatatlo among kung kinahanglan ng tanan nga mag-evacuate. Plastado na ang preparasyon sa Bacolod angot sa anuman nga epekto nga mahimo idulot ni Bagyo Auring. Suno sa kay Executive Assistant kay City Disaster Risk Reduction Management Office Cluster Head Jo Marie Vargas, nagpatigayon na sang meeting ang yatalatapan upod sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno para sa nagakaigo nga sistema kag koordinasyon. Doon pa ni Vargas, liwat ng tunga sa 3 ka mga clusters ng syudad para sa pagresponder sang natungdan nga mga rescue operatives kung may magluntad ginman nga mga pagbaha. Magluwa sa pagpanghanda sa search and rescue operation, preparado naman ang mga lugar nga mahimo gamiton bilang evacuation center kung kinahanglanon. Nakigbayan sa gipatagan nga meeting ang mga representante gikan sa Bureau of Fire Protection,
PNP, DepEd, volunteer groups kag DSSD nga mo naman ang intugiran para sa relief operations. Pag-meeting na mong gapon sa response cluster, na-plasta naman ng Montana, no? Isa lang ka-changes siguro to is that ang sa DepEd, hindi tanan nga schools magamit naton. Okay. Tungod na may nag-quarantine facility. Ang kabayan sa payag ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Nagpatigay naman sang inventaryo sang gamit pang rescue kag accounting of PNP personnel nga gin-training sa search and rescue operation ng Bacolod City Police Office sa posible paglaslas sang Bagyo Auring sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Colonel David Kachumba Jr., Deputy City Director for Operations ng BCPO, may koordinasyon na sila sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sunod kay Kachumbo, ang Bacolod City Mobile Force Company magserve nga standby unit kung kinahanglan ng forced evacuation sa mga residente nga naga-istar malapit sa suba kag coastal barangay nga ginabaha. Sarang man magamit ang mga patrol cars sa mga police station nga sakyan sa mga pumuruyo pagkadto naman sa evacuation center. Dugang pa ni Kachumbo, may personnel silang in charge mag-contact sa ilang counterpart sa Banwa sang Murcia kag Don Salvador Benedicto nga nagamonitor man sa lakat sang panahon. Patay na sa gidangat sa infirmary sa Sipalay City ang isa ka 63 anyos nga lalaki matapos makatulon sang buhi nga tilapia. Ang ining biktima kilala kay Eduardo Rudy Tihok kagong luyo sa Purok Tulay, Barangay Nauhang sa Muman nga siyudad. Suno kay punong barangay Emiliano Hulgin sang Nauhang, si Tihok nagpanikop sa isda sa punong. Kag sa nakakuha sang isa ka tilapia, ginbutang ini siya baba, agud magpanikop liwat. Duha pa ni Hulgin, nagpalak ang tilapia, kag nagsulod sa baba kadto sa tutunlan ni Tihong. O kung sa kadto sa tutunlan ni Tihok. Ginatinguan pa nga kuton pero wala madala, rason nga nagpalanggit na ini kag hindi makaginawa. Ginangagaw dala sa infirmary apang napatay gid ang ining biktima. Patay man ang backrider nga 12 anyos ang naaksidente ang motorsiklo nga nasakyan sa sitio Bunga, Barangay Orong, Syudad sang Kabankalan launa sang hapon Biyernes. Ang napatay ginkilala kay John David Lindayaw, samtang ang pilason among driver ginkilala naman kay Romar Torres, menor de edad, tanan residente sa sitio Sulugon, Barangay Carolan sa Amuman nga syudad. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Jeco Nermal, traffic investigators sang Kabankalan PNP, sakay sa motorsiklong duha kag palabot sa lugar sa aksidente, ginaligar nga nadulaan sang kontrol ang driver, rason nga natumba ini kang nabunggo sa kilid sang kalsada nga may salsalon nga barrier. Ang mga biktima ginigagaw dala sa ospital apang gindeklarar nga patay si Lindayaw sang attending physician. Samtang may facial composite na ang San Enrique PNP sa isa sa 5 ka suspitsado nga nagpatay kay Ryan Villanueva sa Domingo sang kagahon sang Pebrero 14 sa isa ka resort sa Amonga Banwa. Sunod kay Police Major Renante Salgado, ang hepe sa San Enrique PNP, isa ka miyembro sa Lagarnota PNP ang naghimo sang facial composite base man sa paglaragway sang upod ni Villanueva nga babae. Duha pa ni Salgado, ilong kag matalang ang kitaon bangod may mask man o kon face mask ang suspetsado kag nilang amanumduman sang babae. Palayag pa ni Salgado, makabulig gid man ini apang may kabudlayan gyapon sa ilang nga kilalahon sang tulid ang suspetsado. May inisyal nga motibo na sila nga ginausoy sa investigasyon apang nagpamalibad pa ini nga ipalayag bangod padayon pa ang investigasyon sa iban pa nga motibo. Madumduman si Villanueva ang insulod sa ginargalahan nga kwarto sa Wisik Wishing Family and Restaurant sa Barangay Tibsok, Banwa sa San Enrique kag ginpatay. Sa katapusan nga balita lokal, ginransak naman sang isa ka lalaki ang isa ka daycare center sa Purok Bulinaw, Barangay 1, Syudad sang Bacolod kagabi. Ang suspetsadong ginkilala kay Jomar Santillan, 29 anyos ang edad, kag residente sang Amuman nga lugar. Sunod kay Police Station 1 Officer in Charge Police Lieutenant Joven ukon Station 1 Officer in Charge Police Captain Ramel Sarona, nagapatrolya mga tanod kag kagawad sa Barangay 1 sang nakita nila nga nagabitbit sang 24 inches nga TV si Santillan. Kadungan sini nakita sa mga otoridad nga ginpangbuklas ang jealousy sa daycare center kag madamo nga gamit ang nagkaladula. Gindakop sang kagawad si Santillan kag na-recover isa ka 24 inches nga TV, isa ka Hanabishi ceiling fan, duha ka stand fan, isa ka unit nga media speaker, isa ka mobile box, isa ka aluminum plates tanan ginabalor 21,000 pesos. Inpasakanas ang kaso nga theft si Santillan kag karon nga pabilin sa custodial facilities ang police station number 1. Pagpaidalom sa Pilipinas sa MGCQ, ginpaboran sang IATF. Samtang mga dumuluong nga may valid visa, gintugutan na nga makasulod sa Pilipinas. Ang detalye sa aton mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan
Numero 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa Sakay, Good morning. Good morning. Sige, And kada. happy, Action Boy, happy eating dinner. Kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mayo dira sa Minnesota. Yes, Doc Matthew Mayo. No? Yes. Dr. Happy Matthew listening Mayo. and watching Action Boy. Kaya ginano na nila sa ilang sininga TBNES. Yes. Sakay Charlie Belegorio, watching from Valencia City, Bukidnon. Matugali na basa ko ina. Riza Balbantin sa Rosa, Orange County, California, here listening to Aksyon Radio. Thank you. Jamel Florendo, good morning. Stay safe always, more power. Thank you. Keith Robert Hilzinger. Good morning, everyone. Negros Island, City of Smile, Bacolod. Kelly Jelly, good morning, man. Happy Saturday, more power. Christy Menyes Villalobos, ma'am, good morning. Kag sa tanan ko nga Energy Fans Club. Tamya ko na ni Sir Alex Montez ang Familia Benedicto sang Hacienda Santa Resa, Pukatod, Binalbagan. Madamo gid nga salamat. Jenny Pontenegra Arellano, good morning. Ginapatamyaw niya lang ko ng Family Pontenegra sa Manauban, Kawayan, Negros Occidental. Ang kapatamyaw si Jenny Arellano watching live from Barangay Villamonte, Purok Sabis. Kay Michael Joseph Hilado, Mike Agaman, kag pamangkot ton requirement magbiyay. Wag ko ka konseng ilo to kay ila to nga requirement. Kung sa Vaya Dumangas kipangita Travel Authority. Kag ay magbalik di gali backtrack. Kay Sony, actually wala naman problema ang Iloilo Bacolod, no? Iloilo Bacolod, fast craft gali kay Shaya Roro, ti Dumangas ang tukan. Dumangas sa magi, ting Dumangas sa may may Travel Authority. Kay ti province of Iloilo. Pero kung Iloilo City ka lang niya, wala problema. Wala problema. Kay Sonny Hoxon Bayer, Romela Arevalo. Ay, Romela Arevalo, Filipino teacher ko sang elementary. Ay, kumusta po kayo, ma'am? Ang gina tayo. Filipino. Sana yung nasa mabuti kang kalagayan. Kay Excel and kay Tito, nalipat ko sa pangalan, sa banan niya naman. Si Tito Charlie, mo. could be comment. Jomar Idulag,
Watching from Sipalay City upod kay Paquito Caspe kag Gary Escarda. Efren Himobra, Himotra. Himolra? Ano? Hemotra. Himotra. Watching from Bacoor City. Bacoor sa Cavite? Michelle Sayo kag Annalyn Bilanggoy, good morning man. Watching from Barangay Carolan, Kabankalan, kag Sitio Malalba. Marie Antoinette Pilado, good morning man. Rodelyn Alvarez Bayabado. O, sige, action na Erin. Kaya Raul Gavila Jr., good morning man. Watching from Himamaylan City. Sheila Alagos, Arman Regalado, good morning man. Monitor lang sila sa Isabela, Sitio Montara. Tamyo niya lang, Regalado family. Ami Merender, good morning everyone and stay safe. Robert Roma, sir, good morning. Watching from Isabela. Edmar Escosura, good morning man. Alvesino Tenorio. Sa tagpalamatik ko, especially sa Tenorio family sa Barangay Pandan, Pontevedra. Listening from Sara Iloilo. Thank you. Mark Ibanez Castellano, good morning. Pa-mention lola niya ko no, na nakikinig sa radyo every morning. Thank you so much, Lola Andresita Ibanez, taga La Carlota City. Thank yes, you. good morning. Marvin La Chica Jurada, good morning man from Murcia. Hambal ni Sir Robert Roma, musta actually din. Okay lang ko, sir. Okay. Okay lang ko, sir. Kumusta ka? Hara naman. Siguro. Maulan nga na karon. Ting Angels, good morning. Terry Simpron Young, good morning, man. Kay Johnny Templado from Escalante City. Ay, si Tito Shello, gali. Shello, Teacher Romela, Tito Shello, kag-ila sa Bata Excel. Good morning. Sige, standby sa mga balita lokal. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpaburahan sa Interagency Task Force ang rekomendasyon nga ipaidalon sa Modified General Community Quarantine ang bugos nga pungsod sa bulan sang Marso. Apang ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, pagdesisyonan pa ini ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes, Pebrero 22. Sunod sa Tiglikom, mahimo nga i-anunsyo ang bago nga quarantine classification antes matapos ang bulan sa Pebrero. Una na ginanunsyo sa Metro Manila Mayors nga pabor sila nga ipatuman ang MGCQ sa bulan sang Marso. Madumduman, una na nga ginadusok man sa National Economic and Development Authority kung NEDA nga ipatuman ang MGCQ sa bulan sang Marso. Ginpahayag naman sa Department of Trade and Industry nga ang pag-atrasa sa pagpahalog sa restrictions sa pungsod ang mga resulta sang mas madamo nga tawo ang magutom subong nga may COVID-19 pandemic. Ginimo ni Trade Secretary Ramon Lopez ang palayag matapos ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga sa Marso 1 ipidalom ang bilog nga pungsod sa Modified General Community Quarantine. Sunod kay Lopez, ang paghalog sa restrictions makabulig sa madamo nga pamilya, lakip na ang 1.6 milyones ka mga Pinoy nga wala pa nakabalik sa trabaho bangod man sa pandemic. Ginanunsyo naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginatugutan na nga makasulod sa Pilipinas ang dumuluong nga may valid visas magluwas lang sa mga turista. Sa nakaligad nga advisory, ang mga dumuluong lamang nga may visa halin Marso 20 at 2020 ang ginatugutan nga makasulod sa pungsod bilang kabahin sa restrictions bangod sa COVID-19 pandemic. Apang ginklaro ni Roque nga ginadumulian nga makasulod ang mga dumuluong kung ang bisitahan nila ang ilalang mga kagugma sa Pilipinas tungod makabig ini nga tourist visa. Panugyan ni Roque, magulat lamang sa mga panibagong nga update angot sa guidelines.
Ginpahag naman ni Chief Justice Diosdado Peralta nga masobra 122,000 ka inmates ang ginatagan sang temporaryo nga kailuwayan humalin bulan sang Marso bilang kabahin sang tikang sang judiciary agad matap na paglaptas ang COVID-19 pagi sa pag-decongest sa mga prisuhan. Sunod kay Peralta, 122,178 ka persons deprived of liberty ang ginrelease umpisa Marso 17 tinalikdan nga tuig, tubto Pebrero 11 sini nga tuig, samtang 192,444 naman ka video conferencing hearing ang ginpatigayon sa Mayo 4, 2020 tubtob Pebrero 5 sini nga tuig. Unang gitugutan sa Korte Suprema ang electronic filing sa mga kaso, applications for bail, ka-transmission sa release order sa atong public health emergency. Gintugutan naman ang pagpanubo sang bail sa mga indigent detainees. Samtang ginpahag ni Chief Justice Diosdado Peralta nga 5 ka most senior magistrate sa Korte Suprema ang kwalipikado para magbulos sa iya bilang Chief Justice. Ang mga senior magistrates kung basihan ang terms of appointment, amusanday Justices Estela Perlas Bernabe, Marvic Leonen, Alfredo Benamin Kagiwa, Alexander Gismundo, kag Ramon Paul Hernando. Sunod kay Peralta, gintalakay na sa screening body Judicial and Bar Council ang ginaduso sa Korte Suprema nga exempt ang 5 sa mandatory public interview kapag pasa sa clearances, medical examination results kag documentary requirements. Sa katapusan nga balita national, gin-diffuse naman sang military personnel isa ka improvised explosive device nga nakitaan sa Barangay Satan Sheriff Agwak, Maguindanao. Sunod kay Western Mindanao Commander Lieutenant General Corleto Vinluan Jr. Las 10 ang Agas, Webes ang magpaybalo ang isa ka concerned citizen sa tropa sang 1st Mechanized Infantry Battalion nga isa ka ginasuspetsohan IED ang ginbutang sa nasambit nga barangay sang wala magkilalaan nga persona. Isa ka squad sa militar ang nagkadto kag kordon ang lugar kag nagpakig-ango sa Explosive Ordnance Disposal Team para sa pag-defuse man sang IED. Sunod kay 1st Mechanized Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Crescencio Sanchez, ang IED himo sa isa ka 81mm kag duha ka RPG projectiles. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size media. Happy birthday anay kay Jessie Macado. Happy birthday to you. From Maria Luz Grijaldo Macunat. Kasulod pa. Standby na kita sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Iden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.